Sa number 2, personal nga gininspeksyon ni President Ferdinand Marcos Jr. kay inasang aga ang Mambulok Creek sa Barangay 2 sa Bacolod City. Kabahin inisa nga Oplan Kontra Baha nga programa. Si Marcos ang ginupdan ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon kag iban pa nga DPWH officials, Bacolod Representative Alfredo Abelardo Benitez kag Bacolod City Mayor Greg Gazataya. Nangin madali ang pagbisita sa presidente sa Mambulok mga pasado alas 12 ang udto kaina. Nagdiretso gilayon ang presidente sa Banago Port. Sa iya ginhatag nga speech sa Banago Port, iya ginsiling nga nagpadulong siya sa Bacolod para ma-check sa Kontra Baha program nga una na ginpatuman sa Metro Manila sunod sa Cebu kag karon sa Bacolod City. Kaangay sang ginbuhat sa iban nga mga area sunod sa presidente ang dredging kag garbage collection nga ginapatuman para mapahagan-hagan ang pagbaha. Iya ginsiling nga kunang mga sapa, suba kag iban pa nga mga waterways ang matinuan gikan sa basura kag ma-dredge, ginasiling sa mga scientist nga mapahagan-hagan ang pagbaha sa 50 to 60%. Dugang pa niya, ang programa ang importante dason nga ini ang ginadala sa mga lugar nga may problema sa baha, ilabi na sa mga syudad. Ito, ganun din ang estimate na kapag naalinis natin lahat ng mga ilog, lahat ng mga creek, lahat ng mga estero, matanggal lang natin yung basura at makapag-dredge tayo, ang estimate ng ating mga scientists ay sabi nila mababawasan ang baha by 50 to 60% at least. Kaya napaka-importante itong programang ito. Kaya dinadala natin sa iba't ibang lungsod around the country kung saan nakikita natin talagang nagkakabaha.